nagapati isa ka bombo abogado nga maayo gid nga nagagwa na subong ang nagkalailain nga isyu nga naga-involve sa pila ka senador samtang nagaparay ng impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Noel Palomado, yagin pahayag nga mas maayo para sa demokrasya sang pungsod, nga mas matagan ini sang atensyon bangod interes sang pumuloyo ang ginaistoryahan diri. Sunod sa iya, pagi sa nagagwa nga impormasyon kag paray nga investigasyon, mas may kagayonan ng publiko nga mahibaluan ang kamatuoran kag makahusgar kung sino nagasugid sang matuod. Ginsiling maniya nga normal ini nga bahin sang demokrasya, ilabi na ko ng mga opisyal sang gobyerno ang ginausisa kag ginapasabat. Dugang pa niya importante nga mabuksan ini nga mga isyu agud may baluan sang tawo kung sino ila saligan kag suportahan kag sila mismo magahukom base sa mga ebidensya kag impormasyon nga nagagwa. Sa pa sa iya madugay na nga nagaantos ang pumuluyo bangod sa nagkalalain nga isyu kag alegasyon sang korupsyon sa gobyerno, gani importante nga mangin matinlo bukas sa publiko kag responsable ang mga opisyal sa ila ginapanghimo. Sa balaan nato medyo mainit din ang impeachment trial nato. Kadamo sa senador nga na-involved in their other activity nga nakalapiso man gani. At isa ini no na naukayan siguro this was 7 years ago. Kag kung maimbestigar ini because it involves billions of pesos kag mapamatud-an no balaan naman naton subong aton Office of the Ombudsman si Ombudsman Boying Remulla medyo agresibo no? Looking into all those transactions before, even the flood control project, na may involvement ang atong mga politiko. No? Si Attorney Noel Palomado.